Plastado kag preparado ng security measures ang kapulisan para sa Western Visayas Regional Athletic Association Mito con Vibra 2026 nga paghiwaton sa Pasig City. Sa interview sa nga bombo radyo kay Police Lieutenant Colonel Herma Magbanwa, hepe sang Pasig City Police Station, yagin pahayag na kompleto ng security preparation, kapag iban nga uniform personnel agud masiguro nga organisado kag mayara sang koordinasyon ng pagbantay sa seguridad sang publiko. Sunod kay Magbanwa bangod sa nag-overlap ang mga aktibidad nga ginahiwat sa Pasig City, naghatag na sang augmentation ang Iloilo Police Provincial Office. Pahayag diya, amat-amat naman nga nagalabot ang mga bisita kag mga delegates sa diin na pahamtang naman ang mga Police Assistance Desk sa 14 ka mga billeting venue para sa mga delegado. Suno pa sa opisyal, wala sang may ginapatubang nga pagpanghangkat sa seguridad sa subong apang ginpahamtang sa gihapon o kung ginpaidalom sa gihapon sa high alert status ang kapulisan ng good malikawan ng anuman nga insidente. Dugang pa niya, ginapasiguro nga well-condition ang kapulisan na nakadeploy sa Vibra samtang ang ilang logistical requirements kag pagkaon, ginatagan man atensyon kag suporta sa local government units sang Pasig City sa pagpanguna ni Mayor Stephen Palmares. Completed naman ang atong security preparations to ensure the safe and the orderly conduct ang Western Visayas Regional Athletic Association Meet 2026. So, natapos naman ang atong mga final coordination meeting sa mga ibang mga uniform agencies. Then, as of this time, may mga nag-arabot naman na mga delegates from different provinces and may mga naka-deploy naman tang mga personnel natin sa mga billeting ng mga delegations natin. We have 14 billeting venues for the delegates. So tanan na ang mga billeting venues is may arata nga na-establish nga pads naton.